Sa number 8, empleyado sa City Legal Office nga nagwaslik poder ang gindagdagan sang show cause order. 5 kaadlaw ang ginhatag ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya sa empleyado nga nagwaslik poder sa isa ka ilimnan sa Golden Field Commercial Complex agud makahatag sang iya nga bahin. Ini matapos nga gindagdag na sa natunggan nga empleyado kahapon ang show cause order gikan sa syudad. Ginsiling ni City Legal Officer Carl Joseph Chu, driver sang Joint Inspection Team ang ginreklamo nga regular employee. Nakasaad man sa show cause order nga sang Hunyo 27, nag-inom ang among nga persona sa isa ka ilimnan kag sang ginsupot na siya, nagpamalibad siya nga magbayad. Iyaman ginliab ang trabahador sa ilimnan sa tubang mismo sa mga customer. Rason nga nagpasaka sang reklamo ang trabahador bangod na hulian ini. Iyaman ginsinggitan ang tag-iya sang among nga ilimnan kag nagpakilala nga katapos ang CLO. Nagpamahog man siya nga ipasira ang ilimnan kung pabaydan sa iya ang iya mga gin-order. Suno kay Chu, kung makasabat na ang empleyado, yara na sa desisyon sang alkalde kung ano nga ang kaso o kung pasakaan siya sang kaso o kung isuspend. Samtang maisapagid kaseparado nga insidente kaangay sini ang palayon pa nga ginausisa sang CLO. Nagpasiguro naman ang CLO nga manabat ang kutob sa mga empleyado nga waslik poder. Ang process is the mayor will determine kung ma-issue ang isa ka formal charge. Included in that formal charge is also the consideration kung ma-issue ang mayor preventive suspension or hindi. But sa 5 days nga ginatag siya, attorney, on duty siya yapan. On duty siya. Hindi lang siya galing kaupod sa operations niya. Well, that's internally sa procedure namon ginkakas na sa namon kay driver na sa mo, so wala na siya namon yung paupod sa any inspection. Pero let it be clear, no, ang natabo sinidiya, this is beyond office hours, outside sa regular nga functions nga ang the usual standard nga mag-inspection lang.